Pila ka mga senior citizen nagakabalaka na sa ila ikaayong lawas bangod sa patay siga nga naeksperyensyahan. Samtang mga negosyante nagaaguntuman sa epekto sang power outage. Si Julius Bilacaol nakatutok. Sagwa sang ilang mga balay nagtinar ang pila ka senior citizen sa barangay MV Hetchanawaharo. Ang patay siga nga kuryente ginakahangawan sa mga ini nga makadulot sang hindi maayo nga resulta sa ila ikaayong lawas. Pero wisyo, para sa amon nga mga edad na kami, mga tigulang na kami. Siyempre, hindi man kami kaano kayo, di mainit. Di may kung wala ka lang balatian, may high blood sa ganay. Samtang pila ka ospital ang apektado ang operasyon bangod sa malawig nga power outage. Ginahalungan sang tagdumalahan nga hindi magubang ilang mga equipment. Linibo naman ang nagasto sa gatong para sa generator set, agud mapadayon ang ila pag-akomodar sa mga pasyente. May mga patient kami nga dapat ma-secure namon and all the way down ang pagid mami ang samon nga consumption sa amon generator which is ga bayad gid kami sang almost 40k na in 2 days. Sa Dumangas, Iloilo, naobserbahan ang pagdamo sa mga pasyente nga may asma nga nagpadulong sa ospital agud magpaaso bangod wala sang kuryente sa ila balay. Nga paano na naman sila mga extension na lang nga makasaksak lang sila. Mas okay gid kung may dala sila nga mga ilabala nga nebulizer kay mas okay gid kay diri ang amon na nebulizer. Kung may nagapaaso sa ER, hindi man namon pwede nga pull out on sa isa ka patient, ihatag sa isa ka patient. Isa man sa mga labi nga nahalitan ang sektor sa negosyo. Sunod sa presidente sa Philippine Chamber of Commerce and Industry Iloilo Chapter. Madamo sa mga negosyante sa idalom sing ila grupo ang nagapanghakroy na. Everybody's pain nga ginapadjag subong sa diri sa syudad sa Iloilo sa probinsya. Sa pinakauli nga monitoring sang Iloilo City Government, bilyones ang ginabulubanta nga halit sa tatlo palang kaadlaw nga energy crisis sa sektor sa negosyo kag komersyo sa syudad. Gapang kong legit po po sa mga business community. Ang resulta nga ginatag nila sa akon is between 400 to 500 million a day. Katagdian natin diri sa syudad sa Iloilo. At kung tatlo ni kaadlaw, between 1.2 to 1.5 billion. Kung magpadayon pa ang hindi estable nga power supply, ginakabalakan sa mga negosyante ang mas dako pa nga kapiyardihan sa imbukada pa lang nga semana sang 2024. Julius Bilacaol para sa GMA Regional TV, Early Edition. Berte nga halit, no? Samtang sa kaangot nga balita, mga pusogin, pangunahan naman ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. ang isang emergency meeting pinagi sa Zoom nga gintabunganan ng DOE Secretary Rafael Lotilla, Iloilo City Mayor Jeric Tereñas, Bacolod City Mayor Albi Benitez, Antique Governor Rodora Cadiao, Aklan Governor Joen Miraflores kag mga representante sang Energy Regulatory Commission kag Power Sector. Matapos ang meeting, ipahayag sa operador nga pito ka mga power plant nga dululungan nga nag-trip kag mismo sa grid gid naghalin ang tripping. Madumduman nga una na nga nag-trip ang Unit 1 sa PDC alas 12 sang udto sang tinalikdan ni Enero 2. Sa pagsinapol, ginmandoan sa DOE ang NGCP nga padasigon ang Cebu Negros sa Panay Backbone Project nga ginakabig na kung abulig ang mapabakod o kung mapabaskog pagid ang supply sa kuryente apang sa Marso pa natala na nga makumpleto ang project. Kabahin man sa ginhambalan ng mando sa DOE nga mag-update sa Visayas grid sa mga LGU, distribution utilities kag power generators. Mag-synchronize sa protection relay sa distribution, generation kag transmission agud maproteksyonan ang system. Dugang pa ang ipahayag sa DOE sa governor nga kinahanglan nga madasigon ang approval sa pending ancillary services procurement agreement nga makasuporta sa transmission sa kuryente sa generators pakadto sa mga consumer. Siling sa NGCP, you improve on your protocols. Kung may mag-tip, tawagan nyo sila. Ganon, we will adjust the demand para hindi overwhelmed ang atong nga grid. Sa iya ito naghalin. Sa iya naglin ang pagduso nga dapat sa Marso tapos na kita kay kaano na nagin-extend ang deadline ng backbone na. Nga dapat you are more transparent so that mas we can do our work better.